Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion. Diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pitsa 15 na bulan sang Enero tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, investigasyon sa abduksyon kag pagpatay sa mga miyembro sang Aki Quadra Criminal Gang nagapadayon. 30 anyos nga lalaki dakop matapos nakuhaan sang armas lutang sa banwa sa Kawayan. Kooperasyon sang pumulyo ginakinahanglan sang Talisay Pulis para mapaluntad ang kalinong. Mga balita naton sa Bacolod City Hall. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginakabig sang pasahero party list nga isa kasahi sang diskriminasyon kag hindi makatawo ang no vaccination no ride policy batok sa hindi bakunado nga mga pasahero bangod wala man sang lahi nagamando sang mandatory nga pagpabakuna. Ginpahayag ni pasahero party list spokesperson Attorney Omer Alinsod, apisar nga nagaupod ang ila partido sa pag-inganyo sa publiko nga magpabakuna apang hindi ini compulsory o kon mandatory. Suno kay Alinsog, ang pagpabakuna sa isa ka individual ang kaugalingon nga desisyon kag wala ginbase sa lahi rason nga hindi magkunta ni i-discriminate ang mga hindi bakunado sa pagsakay sa mga public transport. Ini ang reaksyon sang pasahero matapos ginpagwa sa Department of Transportation ang no vaccination no ride policy nga ipatuman sa tanan nga transportasyon padulong kagikan sa NCR. Ining palisingan nagaduso nga kung hindi ka bakunado, hindi ka pagpasakyon. Ang punto na diri kabudlay sini kay may mga sikta kita, may mga utod kita iya nga wala nagapati sa pagpabakuna. Dinarespeto nato nina. Amo inaayang ila pagtuo mo. Di kada individual may kaugalingon ka grupo, may kaugalingon nga pagpati nga dapat respetuhon naton. Apang wala man kita gauntat sa pag-inganyo, nga basi pa lang nga updan nila ang aton gobyerno sa panawagan nga magpabakuna. Bangod nagadamo ang nagakalatnan sang kagaw. Sa piyak nga bahin, respetado man naton ang kinamatarong sang tao nga magpabakuna kag hindi magpabakuna. Ang punto naton dire dapat tun-an naton kung bala nagkakabagay gid ining mga pulisa nga ginapapanaog sang gobyerno. Hindi mamalain kung ini para sa kayuhan sang pangkabilugan apang respetuhon man naton ang tagsa kapagpati sang aton mga kauturan. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:05 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas
sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila kumampos lalong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya dati tumakami ginagaman nga amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Las 4:11 na, aber, observation report sa aton patrol sa palibot
sang syudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon na Fred, good morning sa aton pinalangga ng mga tagpalamati. Good morning. Aksyon Fred, katugnaw no? Sang Oo. kaagahon. Uyop sa ngangin. Ang uyop sang hangin, kapanalupsok gid sa mga kaunuran. Siling gani sang ako niya partner man o, siling niya pag pauli niya kagabi, knockout siya. Pero nakapapukaw sa Action Fred, ang katugnaw sa ang kagahon. Lingaw man ko pamati. Siling ko ganit, te, ano dason. Kamay mo bugtaw. Ba mo? Nagbugtaw siya, kag nabangon dayon. Ang kaagahon aksyon na Fred, mag-iwas ang patugnaw ang aton sili nga kaagahon. May mga pila ka gihapon kita ka mga kauturan ang tuan man aksyon na Fred, no? Aras kilid sang regional hospital, kakatulog man sila, tapi aksit nga gahulat man sila, maluwagan ang ila sila nga pangalan para matatapan ng isang pasyente, still ara sila, kaya iba niya hindi na magwanta, ang banig nila, ginahimo aksyon na Fred, ang karton, ang ginahimo ba nilang mga silbi bala sa hapol, ang plastic bala aksyon na Fred, no? Para lang kahit paano maka-produce man sang kahit paano init o kung makaligaw man sila sa mga tunog kaga iban pa. Ang naton ng mga kauturan, especially ng mga tricycle drivers, ang kahulat ang industry ng mga pasahero, well, ang ibang reaction Fred ga biyahe na no, sa sininga age going pa sa area halimbawa sa Barangay Bata may available na, although maisip mo gid lamang sining aga kung pilagid lamang ang mga nagabiyahe sa sining kaagahon nagliko man ang patrol action na Fred sa may Capitol Lagoon, pila naton nga mga kauturan sining aga nagaserbi man sa mga pagkaon, kape kaga iban pa kilid balasang ARB, may gabaligya sang noodles, may gabaligya man sang depende sa order sang ating sininga mga call center agents para sa sininga kaagahon para kahit paano ya makasuporta man sa gutom, walang iban samtang gapangapi gapanigarilyo man, no? And nagpatulong man kita aksyon na Fred sa downtown na area, siya dugid ka tawhay sa sininga kagahon, although hindi ka man mahadlok kung magalabay ikaw sa aton sininga Bacolod City Public Plaza, masyado ka sanag no sang mga suga mag-aga pa kag maka-appreciate ka sa beauty sa Bacolod City Public Plaza. Way man problema kaya raman ang aton sininga mga kapulisan sininga kaagahon aksyon na Fred nga nagalabiyong sa sininga kaagahon ang may isang backup one patrol ara man sa tubang nila kag naga-blinker so at least kat paano yung makahatag gid katahap sa pila naton nga mga kauturan. Nagpadulong man ang patrol sa area sa Libertad Public Market sining aga aksyon na Fred at least kat paano mahibaluan tabla may idea man ang aton nga mga kauturan as to sa presyo sang panakot kag utanon. Ang panakot subong aksyon na Fred available is apos. Sa duka barato subong is 120 pesos ang kilo sang ahos. Ang Bombay action Fred nga puti tag 100 sa ila pero kada mga dagko bala nga puti nga Bombay ang ila sining Bombay nga ureg 135 pesos ang kilo, while ang kamatis 60, ang luyaya 60 pesos man ang kada kilo, although kung mabakal ka sa sibuyas dahon binugkos na ning ila available kung dito sa area nagligad sa Burgos pero subong niya diri sa area sang Libertad Public Market ang ila siling sibuyas dahon is 120 pesos ang bugkos pero at least dagko naman ang batuan gani aksyon na Fred 100 pesos man ang kada kilo no may mangustin man ang mangustin gani 100 pesos man ang kada kilo. Now, ang mga dahon-dahon aksyon na Fred, kaangay sining alugbati, bala,
20 pesos ang bukos na digad niya, masyado ni kaiwat, pero subong niya damo at isa mayo man ang tugabang gani aksyon na Fred, nagligad kumadumduman ta, muni isa sa pinakamahal, 150 pesos ang bukos. Subong yan, nagnubo siya into 40 na gid lamang. 40 pesos ang bugkos. Ang amargoso, barato subong diriyo sa Burgo Libertad kay 140 pesos. Ang kalubay gani aksyon na Fred, nami maning kalubay kay 30 pesos na lamang ang kilo. Now, ang patatas para sa aton sining mga kauturan, may idea sila 70 pesos ang kilo sang patatas. Although ang sayote aksyon Fred, medyo maninit subong, that is why binilog binilog sila ang nila ginabaligya, which is ang sayote is 25 pesos ang piraso sang sayote, while ang talong medyo nagdubo diriya kay 120 pesos per kilo gid lamang sa sining kaagahon, while ang pichay is only 60 pesos ang kada kilo. So, fraction of Fred, no? Umuli ang pila ka mga sitwasyon sa syudad sang Bacolod na lakip na ang presyo sa merkado. With aksyon ninyo Bugina, ini si aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon, sa diin ka man nga bahin sang pinasilabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:18 na bangon ron. Adlaw na. Bao daw kanamit panugbalagaw, no? Tapos may suwa ka bla, pugaan mo, may kotitot ka mga limak bilog, bao. Pagkatapos tula ka sang ulo gingaw, kulo kumplito sa aslom, batuan abi. Pagkatapos sampawan mo sang alom-alom, butangan mo paitan, sos porte, sa kanamit pamahaw karon nga kaagawon. Ang gaserve mo bago la tapos maligo, ga-short slipot, gagwapusod, sos porte nga pamahaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:18 na, kay Elvira Hilogo, good morning. Bao, happy birthday ko no kay Wen Gabriel Salanga. May kahiwatan siya karon nga adlaw. Si Wen gabugtaw na. Kay Richard Malayang, good morning. Monitor kami sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Rochelle Evangelista, good morning. Kay Ronnie Gordon Kapita, nya baw grabe ang tugnaw. Kay Sherwin Hogos, good morning. May lang nga pag-monitor da. Morina Esconde Sarasya, Barangay Sibokawan, Isabela. Kay Roming Estrabon sa Barangay Talaban, Himamaylan, ga-monitor na. Si Ibon Bosher sang Germany, good morning dira sa Germany. Matulutugnaw ang panahon, ang tikang sang panahon, amihan gyapon ang nagaapekto sa Luzon. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sang maulanon nga panahon bangod sang esterles. Mahinay, tubtob kasarangan nga hangin gikan na aminhan, nasidlangan, mabatyagan sa isla sang Negros, kag ang baybayon mangin kasarangan tubtob, mabaskog nga pagbalod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ako si Boards, nagabantay.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi dati kami ginagaman nga apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po siguro medyo mataas na ang tubig. So, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Puerte, 37,000 na ang inigo sang Cagao. Puerte sa pagkadasig, no? Puerte kon lumaton. 20 ka mga hospital dito sa Metro Manila, NCR, critical na, amat-amat na nagagutok sa diha makadamo sang mga pasyente. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung ano man ang ginhambal sa natungdan, wala... ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi dati kami nga ginagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya dati tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, ang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat mas proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo nadulanon dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon
kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espulgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay. 37 na, kamusta na ang COVID? Naglabot na sa 149,870 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 658. Sa bago nga kaso, nanguna ang Iloilo City, may 183. Aklan kag probinsya sang Iloilo, 119. Negros Occidental, 74, Capiz 66, Bacolod 57, Antique 36, Cagdimaras 4. Nadugangan sang duwa ang bago nga recovery, nagdala sa kabilugan 140,115. Samtang nagapabilin sa 4,722 ang napatay tungod wala sang panibago. Ang Western Visayas may ara 4,976 ka-aktibo nga kaso sang COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Kay ang ilagayon dato Castillo, good morning. Tamyoya Bataya sa Lebanon, Gamonitor Maricon Castillo, Gloria Morino, Kagsa, Tagabanga, Totong Uno, Barangay Pilisa, good morning. Si Milili Oligo, Tamyaw Yamam, Banisa Star, kag Doc Matmayo, Jinky Dialagdon, Wilamar, kag Alex Montisa. Okay, ang Hilaliarte gayon dato, good morning sa Tagabanga, Totong Uno, Barangay Pilisa. Kay Roberto Galio, good morning sa grupo sang Shuttle Best, Bao Kopi. Labi nagid kay Brad Romel Ibanez Galio, Puerte, oo. Tiara da. Kada hapon si Munsing Syukon, si Boy Bala, si damo naton nga mga grupo da, nagapinungko da, ba, si Dot Sulibin, araman na pirmi. Kada hapon si Migo naton sa grupo, kanday Parijisi Sindiko, araman dira, kanday Bibitan, kanday Roger Aguirre, kanday Joel Perido, nag-standby dira, no? Sa Shuttle Best, kay Maylin Tadya, good morning. Liyog ko sa bana ko Joseph Espiritu nga ara sa Aklan, ang panamyaw halin siya asawa, Maylin Tadya, nga ato sa quiet ba? Kay Salvador Tanalion, live, Pontevedra, with love. Kay Nerwin Sakmara, good morning lang. May lang nga pag-upod sa ato. Si Judge Napia Mantiga Bugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Reuben Tampos ang LTO, good morning. Kay Toto Raul Alibugada, kaladlad ka na pamahaw muna sa Dalom. Kay Roy Marino, kay Parerimias Arroyo. Tira kay Councilor Rone Torino, sang Don Salvador Benedicto. Pamilya Dilag Sumagda, kamusta? Sa kay Junjun Agustin sa Kawayan, ba? Si Marlon Caglagrimas Reyes, Gamonitor. Si Pare Kinit Pabon, kamusta? Kay classmate Efren Pompirada
sang Merkado Sumag, kay Philip Bilisa sang Murciada, good morning, kay Johnny Dalgo sang Manapla, kay Marvin si pari Erning Huriliaga bugtaw na ni. Si paring Istoy Querido dabi bangon kag walking si Ihado ko Richard Binos kag Toto Binos, good morning. Si Nini Patos Burgos bao dugay na wala kami magkinitanay. Okay, kay Jen Ignacio, good morning. Morning kuno kay Action Eden Abuso. Guwapa gali sa personal, natural. Kay Warren Ortiz, good morning. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:42. Mabalik ako pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Aber, dire kita. Ang balita na to upod kay Aksyon Arlo Tikar, kooperasyon sang pumuluyo ginakinanglan sang Talisay Pulis para mapaluntad ang kalinong. Detalye, upod kay Aksyon Arlo Tikar. Aksyon Arlo. Action Fred, ginpahayag sa ato ni Police Major Jigger Jimeno, ang acting chief of police ng Talisay City Component Police Station, nga apisar sa sining palabuton nga local kag national election, ang mga kapulisan sa syudad sang Talisay ang nagapasiguro nga himuon sini ang tanan para mapaluntad ang kalinong kag mapabilin ang katawhay sa syudad sang Talisay. Si Police Major Jigger Jimeno Action Fred ang nagapasalamat sa tanan nga mapumulo yung Talisay non sa ila padayon nga suporta sa mga kapulisan kag ang kooperasyon nga ginahatag diin. Ini ang masarangan sang tanan kon padayon lang nga magahinangpanay kag magbinuligay para sa katawhayan sang syudad o sang ila sini nga lugar. Sa karon suno pa sa kay Police Major Jigger Jimeno nga padayon sila nga magahimo sang pila ka mga checkpoints sa ila sining EOR kagod mabantayan ang mga malain nga elemento nga magasulod pagwa sa ila sining nga lugar, ilabi na ang hugot nga pag-implementar sang gun ban. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:49 na. Porte no, kadasig sang oras. Dira kay Warren Ortiz, good morning. Kay Imbong Dio Campos ang Maaw. Si April Pilar Hosto Mendoza, good morning. Morning ko no, sa kapitan, sa pamilya Dario Sapitanan, sa Sinda, Salamanca. Mayong aga lang kay Milvin Piñapel, kay Lilda Ordonez, good morning. Basi Banisa Mayo, good snowy afternoon. Bausos, nag-snow na naman. Grabe. Nagamonitor USA karon nga aga sa Rochester, Minnesota State. Okay, Star Mayo, good morning. Tugnaw ko na to. Kakurug-kurug. Kay Ray Carbaquel, good morning. Sige. Kay April Pilar Hosto Mendoza, Tamiao Man Milgar Copinco, Dante Mendoza, Hosto Pamilya sa Sinda, Salamanca, San Miguel. Kay Junalyn Ninyal Decrepito, good morning. Live nagamonitor. Kay Otek Amilanan, sign on guro. O ano ini, ang iya padala. Sige, good morning sa imo. Kay Barayo Gare, nagamonitor sa Don Salvador Benedicto, Barangay Pandanon. Kay Dilia Liabe, good morning man. Kay Jinky de Alagdon ba, kay Biboy Villasor, kuno bali sa Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Lily King, Alma Uligon, Alex Muntisa, kay Milili Uligo, kag ang pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Ba perte no? Sa Shuttle Besda,
Sila niya sinong gauna da pirmi. Of course, ang una da si Nelson Distrito, si Polding Hipes. Temprano para sila gabulo barikat dira sa isa ka mall sa siyudad sa Bacolod. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang balitang ito ay hatid sa Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya at tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa maya sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field.
Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar. Standard Time, las 5:06, dire kita. Mga balita nga natipon naton sa pursa sa aton kapulisan, investigasyon sa abduksyon kapag patay sa mga miyembro sang Aki Quadra Criminal Gang nagapadayon. Upod kay Aksyon, Eric Magbanwa. Aksyon, Eric. Good morning, Action Friend. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Isa ka semana na ang nakaligad apang tutob karon, wala pa makilala ang mga persona kag motibo sa pagpatay sang apat ka miyembro sang Aki Quadra Criminal Group nga nag-operate diri sa syudad sa Bacolod. Ini ang parayag ni Bacolod City Director Police Colonel Joseph Martir sa interview sang Action Radio. Suno ka Martir, Action Fred, nagapadayon ang sila nga pagtipon sa mga ebidensya kag pagpakita sa mga testigo nga nakakita sa insidente nga pagpatay sang apat ka mga miyembro sa Aki Quadra Criminal Gang. Kung mo pare badumduman, Enero 8 sang aga sa masapuan ang apat ka bangkay sang Aki Quadra Criminal Gang nga sanday Jundel kag Luner Rapols nga nasapuan ang bangkay dito sa Banwa sa Morsha, Reniboy Dasilio nga nasapuan ang bangkay sa Barangay Antipolohan, Bago City, kag Arnold Quadra alias Aki Quadra nga ginakabig sa kapulisan nga gang leader nga nasapuan ang bangkay sa area sang Barangay Villamonte. May mga anggulo, Action Fred, nga ginausoy ang kapulisan sang Bacolod City Police Office angot sa mga insidente apang kinanglanong pa nilang ebidensya nga magtudlo nga may angot ang amo nga motibo sa natabo nga insidente. Most probably siguro basit may natandugan sila nga natirahan nila. Amo mo na natanaw ta or basit sila malang din siguro tiniguay kay may mga na-receive man ta information nga may mga grupo man sila nga naghalin na kuno sa ila. And we heard, Colonel, nga daw may ari pa sila kuno nga grupo nga nabilin sa Aki Quadra Criminal Gang diri sa Bacolod nga daw wala ya madakpan pa. Yes, may ara pa sinirate ng iba na identified naman na iba na dakpan naman na sa una naglaya lang. But na-monitor naman sila natin. Pero daw hindi man sila porsado i-compare sang buhi pa si Aki, no? Yes, oo, daw amo mo lang tong masupog-supog yun, daw kadamo kitang complainant, kadamo kitang nabiktima nila. Anong possibility, sir, nga masolve rin kaso considering nga ang mga lugar nga ginhulugan bala, why CCTV, why tawod, dulong, at the same time, daw wala gin sa naka-identify sa itong mga grupo nga nag-igo man sila, Colonel? Yes, oo, amo muna na panawagan sa aton Station Commanders to, Station 7, Station 4. Kapag may mga witnesses na, feel free lang to approach or proceed to the nearest police station, no? Kung may naka-witness ka mo sang insidente para masolba tayo ng kaso. Ang mga nabilin sang Aki Quadra Criminal Gang, sir, ginamonitor na pa na sa Bacolod nga ngari dire? Yes, ginamonitor natin. In fact, may monitor pa tagani. Kilala, iban may waran pa gani. Tagang sige-sige pa na nilang pang-igo. May na-file pa gid mga sinilang nagliligad ni Simana, may maguluwa pa gid mga waran na identify naman ng iban. Si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sang Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nagkasiling, mga kaaksyon sa di ka mga bahin sang Pinas, labuton ka sa balita kang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:09 na, kay April Pilar Hosto Mendoza, taga Hacienda Salamanca, hasta Subong Kuno Dulom. Pero kung magpamati sa Aksyon Radio, daw pareho lang may kuryente na. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning. Taga Tangob, good morning. Si Vanessa Mayo ba? Happy snowy weekend from Minnesota State. Sige. Kay Rimar Hicano Haliasco, good morning. Monitor always sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Kay Utay Benedicto, tamiyaw ko kay Norbing Hinubata, Jake Hinubata, Junior Kilat Fernandez, John Longhair Prigo, kag Bert Mercado ga monitor sa Plaza Mart. Kay Manjo Arnihoda, good morning. Kay Ruby de la Luna, ari lang kami dia ga monitor sa imo programa kada aga. Lubik ni kag Ruby de la Luna sa Barangay 30. Taga Barangay 30, good morning. Kay Aida Alunan, good morning man. May lang nga pagmonitor kay Christian Rua
nagamonitor sa Victoria City. Kay Diding Alojamiento, good morning sa Barangay Antipolo, Pontevedra, Alojamiento Family. Mabalik ako pagkatapos ini. Santon Placer ba? Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo Philippine Standard Time, las 5:14 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Ari ang recap sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 17-4. Una nga bula 17-4. Second draw 12-14. Ikadwa nga bula resulta 12-14. Third draw 6-31. Ikatatlo nga bula resulta 6 kag 31. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita. Jackpot 20 milyones 212,102. Kombinasyon in any order 24, 31, 20, 17, 13, 18.
resulta sang 645, 24, 31, 20, 17, 13 kag 18. Saylo kita 658, jackpot 70 milyones 258,716. Kombinasyon in any order 53, 10, 19, 21, 42, 47. Aring kombinasyon 658, 53, 10, 19, 21, 42 kag 47. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Kay Milben Solidario Abdo, muning da sa Barangay Malingin. Kay Emmanuel Milaproles Cuales, good morning. Kay Marlene Diaz ang Barangay Suma, good morning. Kay Dodge Dalida, may lang nga pag-monitor. Diri ako anay, ini balang panugyan naton. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organization, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat City Hall. Upod kay Aksyon at Tayhupon. Aksyonan. Good morning, Action Fred. Nagnubo na sa karon ng kadamuon sa mga OFW nga nagapauli sa syudad sa Bacolod matapos ang inibanan man ang numero sang flights ang nagkalain. Ako gali si Andres Polgar diri sa Si Lord Israel Salanga, chairman sang Action Team on Returning OFW kon Atro. Duhan na lamang ka mga sweeper flights padulong sa Region 6 ang gintala na nga schedule kada daw kasunod sa natabo nga pagtaas ang kaso sa COVID-19. Dugang panisalanga bangod sa among nga sistema. Yara na lamang sa napulo ka mga OFW nagabot sa syudad sa Tagsa kadlaw. Padayon man ang konsiderasyon ng ginahatag sa syudad sa mga OFW nga naglaps ang resulta sang ila RT-PCR test pagi man sa hinyo sang Overseas Workers Welfare Administration o kun UWA. Why may changes Action Art protocol sa OFW pero naglimited ang flights from 10 to 12 average flights or super flights per day. Nagduwa na ng subong because most sa mga crew nag-positive no, ng infected na sila. So, why kita changes sa protocol except that nag-extend subong ang mga OFW natin due to limited flights. So, but kita din sa Bacolod, na-mention ko naman last time, nga accepted na yapon yung OFW yan. Despite sang lapse nilang RT-PCR test, hindi mo na sila po. Limited ang flights mo. Pag na-extend na ilang quarantine, nag-lapse na ilang swab. So, despite nga lapse na ilang swab, nag-appeal sa OWA sa aton, yung consider ta, and we consider because wala mo talaga silang quarantine facility, home quarantine lang sila pag-abot nila dire. Aksyon at Tayhupon mga ka-aksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tayo, Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Nang laka-laka na gimang mati, kulang-kulang na ang nagalupad nga mga eroplano.
Sa Lunes siya ang klase sa Manila kag Calabarzon suspendido. Balik naman kita. Nagligad ginaplanuhan ang face-to-face classes daw maayad kung tani na nga daw ang tanan pwede na. Sumaka naman ang Cagao. Liwat naman suspendido ang klase didto sa Calabarzon kag Metro Manila. Subong ang pilaman ka mga lugar nga gin papanaugan sang level 3 lakip ng syudad sang Bacolod. Morning da kay Jerome Lipana nagamonitor sa aton karon nga kaagaon. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga na-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala na ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining akong trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konlion. Diyos nga lalaki dakop matapos nakuhaan sang armas lutang sa banwa sang kawayan.
Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian. Mega aksyon na Fred ako pinisa ka 30 anyo soltero matapos makuhaan sang armas luthang sa may sitio Datilis, Purok 1, Barangay Masaling, Kawayan, Negros Occidental. Ining suspek ginkilala sa ngalan nga si Sergio Dipala kag pumuluyo sang Barangay Puyao, Binalbagan diri sa probinsya. Suro pa sa pag-imbestigar sang Kawayan PNP, una nga nakabaton sila Action Fred sang report kay mayara sang komusyon sa nasabit nga lugar kag nagresponde sila dito. Pagabot nila, may ara sang tawo nga nag-turn over sa isa ka sling bag nga amo ni si Emmanuel Hinova kag sang ginukay sang police action Fred upod man ang pila ka mga saksi dito nga nakuha nila or ara sa sulod diri ang isa ka unit sang 9mm pistol nga may ara sang isa ka magazine nga may unod nga anom ka bala sang 9mm nga wala pa nakalupok ka. Account ko ni ang imo kabala sang 9mm nga wala man nakalupok kag pito pagid kabala sang 12 gauge shotgun nga wala man nakalupok. Action na Fred. Initanan nga mga pagkabutang sang suspitsado wala sang dokumento nga ini siya ang may ara sang poder sa pag-uyat sini. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report mga kaaksyon sa dinkaman nga bahin sang Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37. Ginaliwata lang ang pagpahanumdum may gun ban subong hasta pa ini sa bulan sa Gunyo. So palihog, hindi gid magsala magbitbit armas nga makamamatay. Kay kanugon basi kon ilupot kamo sa bilangguan pasakaan pakaso. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa sini naman nga panahon, importante ang ikaing lawas. Agud malikawan ang mga balatia. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwat nga na-trap dito or na-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaangi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulan programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar, diri sa Technical Department sa Action. Diri kita pila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred arestado ning 53 anyos nga may matapos na dakpan sa bypass operation gabi sa Barangay Filisa, Syudad sa Bacolod. Ining naaresto kilala kay Andy Ingles. Nagapuyo man sa among lugar. Sunod diri kay Police Major Richard Fajarito ining si Ingles ang ginakabig nga street level individual kag naaktuhan sang intel operatives nga nagbaligya sang illegal nga droga. Na-recover sa iya ining 4 ka plastic sachet sang suspected shabu. More or less 1 ka gramo gid lamang ang kabugaton nga may standard drug price 6,800 ka pesos. Karon ining si Ingles ang nahunong karon sa police station number 10 kag nagapangatubang sa paglapas ng section 5 and 11 sang RA 9165 ukon ang paghupot kag pagbaligya sang illegal
nga droga. Sa dugang pagid nga balita aksyon na Fred masobra 140 ka mga miyembro man sa Bacolod City Police Office ang tigayon nga nakaangkon sa COVID-19 booster shots sa duha ka adlaw nga aktibidad nga ginupisahan sa tungga Webes kag Biyernes kahapon nga adlaw natapos nga ginhiwat sa sulod mismo sa chapel sa Bacolod City Police Office. Sunod diri kay Police Lieutenant Liberty Injape, 144 sa ila ang tigayon nga nabakunahan sa booster vaccines. Sa diin si Police Colonel Thomas Joseph Martir pa mismo ang una nga nagpa-vaccine action na Fred nga pasundan sang 143 pa kaiban. Ang mga miyembro sa Bacolod City Police Office Medical Team amo man ang naghatag sang bakuna sa mga kapulisan. Report nagikan sa patrol with aksyon ninyo Bugina ini si aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51. Mabalik kami pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Okay everyone, ako balik si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field.
Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.